Halos hindi mabato ni Fox Jan Gonzales, 25 anyos ang ginapatian may diferensya sa paminsaron nga siya ang ginaresto bangod nakuha sa isa sa 6 ka mga chicherya nga dala sini nga idolong tani sa nakahunong sa presuan sa La Paz Police Station nga may isa ka plastic sa 6 ang ginapatian Cebu alaw na 10 nga po Agosto 13, 2023. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Gonzales, iyagan pahayag agin sugo lang siya ni Romel Cornelio kag ni Irene Mapa nga idolong ang plastic kabay mga chicherya kag tinapay. Lipod sa ibalo ni Gonzales nga mayara sang illegal nga droga na kasulod sa chicherya nga iya idolong kay Mark Jan Pate nga nakahunong sa nasambit nga istasyon. Aminado man si Gonzales nga kilala niya ang nagsugo sa iya nga amo si Cornelio kag Irene Mapa. Nakaibalo man ini kung ano ang kaso sang iya nga dalungan kag ang mga ini ang lonsay residente sa barangay Rizal, Lapu Sur. Sunod naman sa pahayag ni Police Lieutenant Craig Matutino, ang Deputy Station Commander sa La Paz Police Station, nga pag-abot ni Gonzales sa istasyon sang La Paz, gensekyar diri ni Patrolman Christian Ting ang iya mga dala kag diri nakita ang isa ka plastic sa chicherya nga kupos na. Sang ginbukad pagid, nakita diri isa ka plastic sang ginapatian Cebu kag may duha ka mga aluminum foil. Suno pa kay Matutino nga ang mga chicherya ang idolong tani kay Mark Pate nga naghalin kay Irene Mapa kag ang mga ini ang anay mag-live-in partner. Si Pate ang anay nga subject sa gigkasa nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit bagod sa pagbaligya sang illegal nga droga kag duha na kasimana ang nagligad. Si Mark Pate kag si Irene Mapa, ano ni sir? May relasyon ba sila? Ang according sa information nga nakuha, dati may relasyon sila nga duwa. So wala na ko kawalo kung may asasubong kung may relasyon pa sila. Sa karon, nakapadayon sa gihapon ng investigasyon ng Day Matutino, samtang si Gonzales ang nakaunong naman sa nasambit kay istasyon kag nagapangatubang sang kaso nga Section 5 kag Section 12 sang Article 2 sang Republic Act 9165. Sa karon, nakapadayon sa gihapon ng investigasyon ng Day Matutino, samtang si Gonzales ang nakaunong naman sa nasambit kay istasyon kag nagapangatubang sang kaso nga Section 5 kag Section 12 sang Article 2 sang Republic Act 9165. Kag ini si kabanderang Aaron Rifoyo, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.